Duwa ka separado nga sunog nagluntad sa distrito sang Mandurriao sa sulod lang sang isa ka adlaw. Kainasang kaagahon, 19 ka mga pamalay ang nasunog sa Bacau, Mandurriao nga nagbilin sang masobra 1 milyon ka pesos nga halit. Samtang isa pagid kabalay sa Q Abeto nasunog man kainasang udto. Duha ka ido na rescue. Sa dugang nga detalye makaupod naton live si Zen Kilantang. Zen? Sad Kate Adrian nagdangat sa 20 ka mga pamalay ang nasunog sa sulod sang isa ka adlaw sa distrito sang Mandurriao sa syudad sang Iloilo. Napuhag ang mga residente sang Barangay Bacau, Mandurriao matapos nga magluntad ang sunog pasado alas 3 kainasang kaagahon. Dali-dali nga nagbayanihan ang mga tao agud mapalong ang kalayo samtang nagahulat sang bombero. Suno sa mga nasunugan, nakabugtaw na lang sila sang may nagsinggitan nga sunog kag naghingagaw ang mga ini nga masalbar ang ila kagamitan. Kinarang-karang namuti, wala na kami nang mitbet na lang kami kung amo madala eh. Kita ko lang gibual sa kilid balay kong kalayo, tinaglagan ko yung naog eh. Mansig bitbit sang balde sang tubig agud makabulig sa pag-away sa dakong ang kalayo. Saka kami to sa ato pag nagbulig man sang basya tubig galing kay wala gid namon natabangan. Ginapatihan nga diri mismo nagumpisa ang kalayo sa balay ni Alope Prevendido kag madasig nga naglapta sa mga kaiping nga balay. Resulta, 15 ang natupok nga mga balay samtang 4 ang partially damaged. Masobra 1 milyon ka pesos ang balor sang halit nga ginbilin sang sunog. Kaya within the process, makuha kita sang debris sample kagaton ipadala sa NHQ for laboratory examination. Samtang madamol nga aso ang naglamon sa pulian ni Teresita Lopez ang Q Abeto Mandurriao kainasang ugto. Suno sa tag-iya nalimtan sini nga nakasundad ang iya niluto kag nakibot na lang sang ginhabalan sang ila tupad balay nga nagkakalayo ng iya pulian. Kita nang gunawag sila to si babaw nga mga amo natin ng sudlan ko kag ginuos ko ang sipan. Dali-dali nga ginsalbar ni Elijah John Riles ang Iloilo Unicorn Rescue Group ang duha ka mga ido nga Sunday Queenie kag zoo sa ila kurungan nga Lunsay Pilason. Kini nga gawon lang unang itom kay siya gaigda na lang. Amo to bamba ko unahon na lang sa kay gatindog pa man siya mo na nilingin balikan ko. Makarecover pa na sa ma'am kon mabulong ang yang ano dayon. Madala sa veterinary. Way kay pagsunog galing kami sa Banwa sang utol pag-abot na makita na mga kasunog way kami expect nga amon gali balay mo to na way muli ko na muna nadako ng kalayo. Padayon pa nga ginaimbestigahan sang BFP ang duha ka separado nga sunog. Sad sa subong temporaryo nga nagtinira ang mga nasunugan sa Barangay Hall kag padayon ang pag-alabutan sa mga donasyon. Sad. Zen go sunod-sunod na ni nga sunog pila ka semana kay subong duwa ka lugar ang nasunugan dira sa Mandurriao. May plano bla programa bala ang BFP or lokal nga panguluhan para nga matapna ining sunod-sunod nga sunog diri sa aton. Sad nahibaluan naton nga padayon ang kampanya sang Bureau of Fire Protection bisan pa nga may sunog o kun wala ang nagapadulong ang BFP sa kada barangay agod ma-remind mapahanumdom ang mga publiko regarding sa pagtapna kag pag-away sang kalayo. Sad. Yung mga pamilya sa evacuation center paano ginasigurado nga magka-social distancing panada sila? Ang mga barangay officials nato nyara man said kaga gina-make sure gid nila nga may agwat o kung nakaantad ang mga pumulo didto kaga nakasuksok sa face mask. Sad. Madamo nga salamat, Zen Kilantang.